ano bla mo nang ginasiling bla nga magpakataway. Oo, ti dapat gimana matawhay, sila man namin gusto mapermi lang may gamuman. O pwede ambal ni Police Medyo Lumian Lidawan iya ginapasalamatan ang mga force multiplier bla Oo. nga nangin kabahin sa augmentation sa pila ka mga inadlaw nga ginapatigayon diri ang Todos Los Santos. Oo. Kay manti sa karon duro diretso ang mga okasyon diri sa may First District sa Negros Occidental kag ang concentration ara sa may syudad sang San Carlos sa karon nga adlaw katapusan Pinta Flores. By the way, congratulations lang by the way sa aton sini nga mga nagdalaog sa Pinta Flores Street Dancing Competition bla. Oo. Ang si Paway National High School, ang Lumad si Paway Non, ang first runner-up ang Julio Ledesma National High School, ang Tribo Yus Cara kag ang third runner-up, ang second runner-up mo ang CPSU Tribo Balmorados. Mo ni sila aksyon na Eric ang nangin mapalaron sa kaina naging patigayon nga street dancing competition sa kainasang hapon diri sa may syudad sang San Carlos. Ang concentration sa mga tao subong ato didto kag ang pila ka mga lugar like Calatrava gayna nagwa ta para nga maka asang pila ka may impormasyon ay bawo kadamo sa nagabalantay sang salakyan pakadto San Carlos. Kay manti karon nga adlaw karon nga gabi ang pagbabalik ni ni Ugi to San Carlos ma-concert sa to with Salbakuta ti ang mga tao San Carlos di nagabalantay sa dalan sang salakyan masakyan. Ang problema na karon ano sakyan na pauli. Okay. Kay wala na yaga biyahe pakadto di mo damo iya salakyan pakadto San Carlos. Pero ang pabalik ya wala na. Pakadto Bacolod. Pakadto Bacolod. Di subong ron ni wala negro biyahe subong mo ni. Subong ya wala na biyahe pakadto Bacolod pero may mga biyahe alinda sa Bacolod pakadto San Carlos. Okay. Ti matabo sini ang aton sini nga mga kauturan nga tuto subong San Carlos nagaliwa-liwa kag nagapasadya. Ati most probably maabtan gina sila sa kagahon. Ati na ba labang guro basta dira naman lang guro mapaga na kay ti bala naman na nila nga naman biyahe pag-abot sa amo ng oras mo. O gani man kay grupo-grupo mo. Oo. Ang kaladto to. Well anyway, diri sa may Banwa sang Calatrava nagpasalamat si Police Medyo Lumian Lidawan sa mga bulig sa iya sang ginpatigayon ang Todos Los Santos ang ligad ng mga inadlaw kag hasta sa karon nga mga inadlaw sa mga force multiplier nga naga-rescue sa bulig para sa katawayan sang dalanon diri sa Banwa sang Calatrava. Sir, sa assessment natin po dyan sa katatapos lang na Ondas 2022 is generally peaceful naman. Ay maayos naman yung paglatag natin sa mga pads natin o yung police assistance desk sa mga major cemeteries natin. And yung traffic, may naman tumulong sa atin na mga force multipliers para i-implement po na yung maayos at matiwasay na flow ng traffic and pati na rin po yung kaayusan sa mga sementeryo. So mo to aksyon Erika ang kabahin sa pahayag kag pasalamat man ni Police Medyo Lumian Lidawan sa mga force multiplier. Ti karon nga gabi ato sa San Carlos. Kay ti ato tong bus. Galingaw-lingaw man to sa upod sa iyang bus kay ti kaina pamantungan nagpabalo nga makadto kuno. Okay. So amo ni aksyon Eric ang pila ka mga natipon naton impormasyon balita karong gabi para sa action night patrol. Happy weekend no sa aton sining makotoran kag sa imo action Eric. Gikan diri sa Banwa sang Calatrava ka action. New Nelson Pateño na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio!
Salamat gid aksyon lason patenyo reporting live gikan sa First District matulotaway ang iwar na aksyon lason. Sa ilo kita sa to si Palamatinan this time balos ka report ni Aksyon Roger Gotig gikan sa segundo distrito coverage ang Cadiz sa Sagay kag Escalante. Yari ang iyan na tipon nga mga aksyon balita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa aksyon Roger Gotig blind number 3 sa report. Jer, may gabi please come in. Yes, action Eric, may gabi sa aton mga aksyon, mga balita gikan diri sa Norte Bayan Action Eric. Sining Sabado night sa aton sining pagdulong sa mga balita. Kaya daw maobserbaran sa Action Eric, maayo panahon yapon sa may Norte Bayan sa probinsya. Kabay pa nga mangin tayo, yun lamang ang ini nga pagyempo kay man kabudlay kong kagabi nagtupa gito yung ulan diri sa may syudad sa Sagay pero mayo lang kay daw hindi magidya hindi nga madugay bala although nga tudo man siya pero hindi gid man siya mabasko gaksonere ka nga pagtupa sa ulan kagabi hopefully karon way lang anay blasang ulan kay man buwas ka dante Lord's Day amo tani magkadto man magkadto sa worship pero ti amo di lugar perte ka lapot ka aksyon erektang dalan di muna nga daw aton nga gina-pray nga magmaayo lang timpo sa buwas aksyon ereka. Now, pila ka mga balita na ito na sa mga tulutawahay magid sa syudad sa Cadiz Purari ang isa pagid kay nang report nato sa kunto atong nadakpan bilang armas to sang Pizza 31 nga sang Oktubre nga sa day nag-checkpoint ang kapulisan kay Pizza 3 ginfailan sa kaso Pizza 3 ginfailan sa kaso kahapon sa hapon Pizza 4 mga alas 2 suntak na sa direct na angkon siya sa temporaryo nga kaluayan matapos nga nagpiansa sang 200,000 ka pesos line ni si Richard Helbaliga nga taga Barangay Purisima Manaplan Negros Occidental. So may kaupod gali ni siya nga may kaso man nga nalakpan man sa armas nga si Alfonso Idanyo Alarcon ini siya ang absual to man kay Action Eric tungod kay may ara siya nga gimpiyansa man nga 100,000 pesos. So ginalantaw naton to record nga ang iya sini kaso is a violation man sa Republic Act 10591 pero di na ito matrace kung saan o ni siya blagin dakop no pero ti ang report nga ginpapanaog man sang RTC Branch 60 ang order. Ngayon siya i-release matapos niya nakapiansa siya sang 100,000 pesos. Tagang i-release order ang permado in action direct ni Honorable Judge Gwendolyn Jimenea. Pero sa panabuton nga November budget rest, pariho man to sa kay Richard Baliga nga may ara sila ipatingayon nga arraignment o kung may ara arraignment sa ilas ni kung ma-plead guilty sila o kung not guilty bla no? Sa November 23 sa RTC Branch 60 sang korte diri sa may syudad sang Cadiz Action Ereka. So parte muna na-absolto to nakapiansa kasi bani grabe mga piansa sang madakpan ka armas no ining sa kay ining sa kay Richard Hilbaliga anak ko sa yan ni caliber 45 nga para ordinance nga may 8 tanan ka mga live ammunition mo siya piansan 200,000 hindi naman ang kay Alfonso Idanyo Republic Act 10591 man kung galing makatukod anong nakuha siya armas pero ang piansa man 100,000 pesos. Susperte ka bugat nga mga penalidad aksyonerek sa sining nga mga violation kag kada sining na makapiansa ka man makangkon ka man sa temporaryo nga kaluayan pero padayon niya ang kaso kita mo may arraignment gani sa November 23 ang ila sining nga arraignment sa korte. So far naman na tumadulong nga report, balita, informasyon, gikan diri sa Maya, syudad sa Cadiz, kag subugman sa Norte nga Bansang Probinsya,
ng Negros Occidental. Ginatamyaw sa lang yapon das Pastor Gabuan da sa Paglaong Village. Para kay magsilingan kagang Ispares family, labi na da kay Ginilin Ispares, kay Ezekiel Kajuman, kay Junjun, nagapamati da subong. Nagapamati man sa aton si Major Nelson de la Cruz sa Barangay Estiperia. Salamat man sa karon nga gabi kay Sir Nelson de la Cruz. Katamyaw mag-inakap Madel Diaz sa yapon Mr. Jonathan Diaz nga nagapamatay Toto Jewel kaginday bagan ko kay Migo nonoy manggubat nga nagapamati ginaksinarek nga nagapaurok-urok man karon nga gabi. Direkta diri sa Turamtangan sa may syudad sa Cadiz kag norte man sa probinsya para sa Action Night Patrol. Ini sa Aksyon Roger Gutim nag-report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kita sa Roger Gutib gikan sa Segundo Distrito. Mga aksyon balita gikan sa Cadiz, sa Escalante, kag Sagay City. Si Aksyon BJ Pasible medyo excuse sa sanay kasi damo-damo mga bisita sa kaya ni Tataya, no? Understandable. Basi isa na semana makabalik na pagpangalagad si Action BJ Apasible. Antes na ito dugangan ang ato siling nga mga greeting sa inyo ginapadala diri sa ato siling nga Facebook Live. I-recap ko na anay ang tatlo ka draw sa STL, ha? Ang first draw kina sa STL 5, 8, 5, 8. Second draw sa STL 19-23, 19-23. Ang third draw sa STL 8-38, 8-38. Resulta sa Lotto 642, ang jackpot prize, sulo 15.3 million pesos. Suluya ang jackpot prize sa 642, 15.3 million pesos. Congratulations. Resulta 31, 32, 8, 25, 29, 14. Again, 31, 32, 8, 25, 29, 40. Resulta sa Lotto 655 jackpot prize, may nakakuha man, isa man, solo, 29.7 million pesos. Resulta 655, 43, 40, 3, 34, 37, 19, 15. Again, 40, 3, 34, 37, 19, 15. Ayos, puro tanan solo ang nakadakuha sa jackpot prize sa 642 kag 655. May gabi nila kay Jocelyn, Mr. and Mrs. Donald Cabasag and family. Sa Barangay Utso, nakamonitor man sa aton si Lelebet Biantan, si Corns Gariendo, ginatamyaw lang dira si Jami sa Banwasang Ilog. May gabi man kay Kenneth Valencia, way man untat ang pamati ni Nong Vicente Encarnacion Similiano, security guard dira sa Chick-In Hotel, no? Si Nong Vicente Encarnacion Similiano dira sa Chick-In Hotel. Si Jude Ayasnig from Qatar, paurok-urok si Jude Ayasnig sa Qatar, no? Maria Socorro Pajarillo Di Mabildo, tinatamyaw lang happy birthday sa kay Nora Di Mabildo. Birthday ni Ma'am Nora Di Mabildo. Buwas kadlaw, advance happy birthday kay Madam Nora Di Mabildo. Advance happy birthday para buwas kadlaw. Alin kay Maria Socorro Pajarillo Di Mabildo. Hacienda Logway, Barangay Balaring, Silay ni Blamo.
si Mario Olvido Aquisa ga monitor gid. Good PM Action Rick, monitor lang ko di, pasalamat lang ko gali sa tanan nga nag-greet sa birthday ko. Alin kay Toto Arnold Ardosa. Happy birthday gali kay Toto Arnold Ardosa. Subong adlaw, happy birthday. Kay Father Nomer Makiran, Pads, may gabi dira sa imo, no? Kay Father Nomer Makiran. 50 anyos nagli si Traibutong, no? Ang hayo inis Traibutong. Kung totoo yung ngalan si Arnold Ardusa. 50 years old ka nagli Traibutong. Sige. Paring na lang siya guys ang Tokyo, Japan, may gabigid. No, may gabi dira sa kay paring na lang siya guys ang Tokyo, Japan. Sa kay Lister Ayan Disendario. Ba? Idlaw man ta kay Toto Lister Ayan Disendario ba? Daw maokod man ng listener sa Action Radio. Di ba gano'n sa kapakita, oh? Bao salamat gid kay Toto Alexis Wing Tori. Tuod na wing. Padala mo gid. Budo mo huya man ta ba? Ginatamyaw gid ni Alexis Wing Tori ang iyang pamilya sa Paranaque. Kag diri sa Valladolid, no? Ang panamyaw na kay Alexis Wing Tori sang UK. Salamat gid to Alexis Wing Tori, ha. Maabansin akong udaan sa pasalamat. Ako laglahog man lang to, ako laglahog man lang to mong. Pero kung may ara, yawat pa man. Ayo biturma. Salamat kay Toto Wing Alexis Wing Tori sa UK. Daw mahuya man ta ba? Ginatamyaw ta mandira, happy listening. Kag may mandira nga pag paurok-urok sa mga taga Sitio Cubay, Barangay Inapoy, Kabangkalan City. Sa mga taga Sitio Cubay, Barangay Inapoy, Kabangkalan City, kay Engineer Arthur Normandy sang Barangay Takuling. Ginatamya agad kamo ni Engineer Emmanuel Mawe Miraflores Cuales ang panamyaw. Salamat gid kay Manuel Mawe Miraflores Cuales na padayon nga nagasuporta kamati diri sa aton sininga pagpangalagad. Sa iyo dira nga pag paurok-urok pamati ay puwerte. Sakay Manong Ramon kag Lilia Taton. Sakay Maninoy Rimo kag Maninay Clarita Tampipi. Kamusta sila? Toto Clark Tampipi dira sa Gardenville sa Division sa Barangay Tangob. Nagapaurok-urok kid pamati sa Action Night Patrol program. Maninoy Mai kag Maninay Chari Salvacion dira sa La Carlota. Nagabigid kay Mama Betilao sa Binarbagan, Manang Bekelao, Kamari Jan Silao, Kumparing Nelbert Tadlan, Toto Janberg Jud, Philip Jud, Alkim Jud, kay Kumparing Jekyll Jud, Yado Aljan ka kay Nene Lao dira. Happy listening. Pump Boys dira sa Marshall sa Binarbagan, may gabigid sa mga security guard, empleyado sa Biscom Binarbagan, binagid kay Miss Nora Di Bebildo na maghiwat sa kadlawan buwas kadlaw, kay Mr. Levy Frias. Sakay Maninay Inday Sanchamor, may Kagaloy Bibidor dara sa Rosario Heights Division sa Barangay Takuling. Mr. and Mrs. Jerry Ontiveros and family. Kay Mr. and Mrs. Roger Montalvo and family. Nagapaurok-urok gid. Toto Chong sa Poro Restaurant, sa kay Bambam, sa kay Bimbim, sa kay Ching. Sa kay kumpare ko Stephen Uy, kay kumari ko Angel Uy, ihado ko Chi, kay Toto Samuel Uy, sang SGU Car Accessories. Para sa may circumferential road abla, sa may area sang Alihis. Ara, gida sila, paurok-urok gid sa Action Night Patrol program. Daghang salamat gid. Pagbalik sa iya palatuntunan, balik ang report ni Action Dale. Pagkatapos lang sa ito sini importante nga mga Napasalamat kami sa inyong mga bulong sa inyong nakatapos
tabang sa amon diri sa liwat. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa magkakatapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga siyudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata mo naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mga agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sang Barangay Mailom. Nagapasalamat gid ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag ano pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, nagpasalamat din sa LTO ng ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga nagpasalamat din nga yung patigayan ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kamutihan 2.
labaw sa tanan kay Kapitan Ay kung sa iyang mga kaupo ng mga opisyalis kag sa tanan nga mga doktor nga rin karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri sa diwat may And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Lumagya ka na klase sa matay! Lumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay iso hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gaskwila pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man kamo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigan gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. May gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot kay kamo pirme para nga kag ma-pray kamo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Lupangita pa sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila.
Primero, pagkatabo, na-rescue namon sila. Kakurog-kurog, pinala namon sa police station. Kakurog-kurog, tapos yung giwang inatsura, ang ilang ang mga bayo, do tarapo, gidya. Kaya ang amon nga magulang, pero tiga isog, hindi mo matudloan. Tapos, ay kami kabalo, nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo. Kaya mga inosente, gidya sir, kaayo ya. Pamangkuton mo, ano natabo, nga nagapiang-piang ka. Kaya nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagin pang lusyonan, kagin pang kuan ko gidi lalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya, kaya nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison, tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ilan lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ganang biskwila. Tungod nga kung tudloan mo ka sila sala. Katruma sila sa binangon, sir, kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sa ilaliog. Isang ayawan kami. Pero, Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig ninyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sang amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Napatian ko kay Action Fred sa Langga sa alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga makashare sang mga story. Amo to nga naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo. Sa tamang serbisyo, Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Ay, patrol! Pabalik diri sa Tabalagan Action Night Patrol Program. This time, i-check ta ang katapos na report sa ato sa Patrol. Balikan ta signal ni Aksyon Del Salazar. Sa ratipo niya sini nga mga aksyon na balita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Action Del, sa balik report, please come back. Action Eric, handa man ang kapulisan gikan sa NOCO nga magpadala sang augmentation diri sa may Banago kag Bredco ports kung kinahanglanon na ang ito sa gihapon sa Joint ASF Task Force sa Bacolod City kag Negros Occidental regarding sa mga pagbantay no hugot nga security kag monitoring sa mga pork products kag pork nga ginabiyahe actually kumalan dito sa may isla sang Panay kag Iloilo going diri sa may Bacolod City. So far according kay Lieutenant Judices Catalogo ang spokesperson sang NOCO, wala pa sila action na Eric sang may nabato na nga pangabay nga magpadala sang pulis, pero if needs arises handa man ang NOCO nga maghatag sang kapulisan. Sa bayon sa Bacolod City Police Office, may tanan sang pulo tanan ka mga pulis ang gin-deploy, 6 ka mga pulis ang gin-assign sa may Bredco Port, samtang may 4 naman dito sa bahin sang Banago Port Action Eric. According kay Lieutenant Liberty Indiapeng, Deputy Spokesperson sang BCPO, ginpahayag sining base assessment Action Eric, so far mo na siya ang gid na padala or based sa mando ni Colonel Thomas Joseph Martir, no, ang BCPO Director. Pero according sa iya, kung depende sa assessment sa aton sining ASF Joint Task Force, kung kinahanglan pa sang additional, kaya kung madumduman kahapon nga daw Biyernes, nagpahayag diri si Provincial Administrator Attorney Rifando Diaz Action Eric, na nagpahayag nga kulang daw, no, ining gin-deploy
nga kapulisan sa bahin sang Bacolod City Police Office sa duha ka mga puerto sa Bredco kag Banago Port. Balita gikan sa patrol ang ka-action nyo. Action na sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat gid Patrol. There you have it. Kabuusan naman nga pagpangalagad sa Action at Patrol program. Sa badong edisyon ni Wat ini magatakop, balik ini sa Lunes. Ato sa lima Patrol, unit reporters in action nga napalagad karon nga gabi. Action Roger Gutib, Nelson Pateño, Action Dale Salazar, back to back sa itong kapiloto, Action Papang Nixon Tahom, News Center, Action on Defensor Lisay, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Spolgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Christian James Binares. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog Syudad Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico, sa ngalan sa mga Station Manager na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong ang Korman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa, nagasiling nga Diyos amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat natin pagtulog, magpangamuyo, sa iyo pagpangamuyo. Dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action Radio Bacolod. Happy weekend! God bless the Philippines. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 11:05.